Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Storyahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga gusto ko istorya sa inyo tawag siya The One, Mysterious Night by Dolce and Gabbana. Ini nga pahamot matahom ni siya kay puno ni siya ka rosas, no? Matamis nga rosas nga pula. Kung mahiligon ka sa rosas, amo ni siya nga pahamot ang imusuksukon. Panglalaki ni siya, pero pwede sa pambabayi kay nako, kagrabe sang rosas ini. No? Tapos, ang isa pagid nga masimutan mo ang agarwood o kunud. Amo na siya ang gahatag sing iya nga pagkasophistikado kag pagkadalom na imagineon mo nga ara ka sa Middle East, sa desierto ka, tapos gabi, kundi tugnaw, na amuni siya nga pahamot ang imo suksokon, kay matamis nga rosas nga sophisticado. No? Anong iya nga mga nota? For the top, we have saffron, kag grapefruit. For the middle, we have rose, agarwood, kag clary sage na mo ng rosas kag ang oud sa middle notes na sa kag masimutan mo gid siya madugay. Tapos for the base we have amber, precious woods, labdanum kag tongkabin. Ang base hindi mo siya gid sado masimutan gid siguro mang amber kag ang tongkabin kag ang wood, no, pero ang rosas gid ya kag ang oud amo na siya ang gadugay. Ang mga temperatura nga angay ni para sa imo is between 4 degrees Celsius to 15 degrees Celsius o kon 40 degrees Fahrenheit to 60 degrees Fahrenheit. Na. So, kung mahiligon ka sing pahamot nga sophisticado, nga masuksok mo kung matugnaw, labi na gid kung ka sa sinihan o kung sa mga okasyon nga grabe ang aircon, no? Amo ni siya ang suksukon mo na. Kung ni-enjoy nyo ang akon nga ginstorya sa inyo nga pahamot subong, like and subscribe. Tapos, kung may mga pahamot ka mo nga gusto nyo akon i-cover, pabalaan nyo lang ko in the comment section. Ha? So, daso naman. Bye-bye!